Hello, maayong adlaw, abyan. Welcome sa atong programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Naghalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Higala, abyan, friend, ako si Pastor Epafras Acal, nga karon pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental, kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagakalipay kita dira sa Ginoo kay nahimo naton nga kaupod nga pastor si Pastor Raydan Mayunggi Derecho. Pastor sa gihapon, kaupod sa mga kauturan, mga kaabyanan nga nagasilimba dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church, welcome gid sa buluhaton sang Ginoo. Abyan, ang aton nga pagtuon sa 1 Corinthians nagdul-ong sa aton sa 1 Corinthians chapter 15, sugod sa bersikulo 5. Akon basahon, nagasiling diri, "Kag nagpahayag sia kay Cefas, ugaling sa 12. Ugaling nagpahayag sia sa kapin sa 500 ka mga kauturan sa isa ka tion, nga ang kalabanan sa ila nagakabuhi pa tubtob karon. Apang ang iban nagakatulog na ukon nagkalamatay na. Ugaling nagpahayag sia kay Santiago, ugaling sa tanan nga pinadala. Sa katapusan sang tanan, nagpahayag sia sa akon man, nga subong sang tawo sa indi pa ang tion, kay ako amo ang labing kubos sa mga pinadala, nga indi takos pagtawgon nga pinadala, bangod nga ginhingabot ko ang iglesia sang Dios. Apang sa bugay sang Dios amo ako nga amo ako, kag ang iya bugay nga ginhatag sa akon wala nanginwalay pulos, kundi nagpangabudlay ako sing labi pa sa ila tanan. Apang indi ako, kundi ang bugay sang Dios nga yari sa akon. Bisan ako ukon sila, amo ini ang ginawali namon, kag amo ini ang ginatuohan ninyo." Kabay, abyan, ang Ginoo magapakamaayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Aton ginatun-an diri sa 1 Corinthians 15 ang nahanungod sa pagkabanhaw. Sa pagkamatuod, ang pagkabanhaw sang aton Ginoong Jesu-Cristo ginhambal sa isa ka libro sa theology, "This is the Gibraltar of Christianity." Kabalo kamo, inang Gibraltar, nagaatubang ina sa Atlantic Ocean nga magsulod ikaw sa Mediterranean Sea. Isa ka malig-on ina nga pangpang sang bato, nga bisan ang unos kag ang dalagko nga balod halin sa Atlantic Ocean, nagabunggo, nagabangga, ha? Nagasugata sinang malig-on nga bato. Dugay na nga panahon, hasta karon, ara sa gihapon inang Gibraltar. Madamo sa mga tawo nga indi magtuo sa Kristiyanidad, ang ila gintuohan ang mga ginatawag assumptions and theories and teachings nga mga ideas and ideals lang sa mga nagpundar sini. Communism, humanism, kag iban pa nga mga relihiyon. Isa ka kamatuoran nga indi nila mapanghiwala, ang founder sang Christianity nga amo si Ginoong Hesus, sia lang ang namatay, ginlubong, kag nabanhaw. Ang iban namatay, ginlubong, wala gid nakita man gani sang iban ang ila mga lawas. Pero si Ginoong Hesus nagpahayag sang iya kaugalingon. Nagpahayag si Ginoong Hesus sa iya kaugalingon sa mga tawo sa iya nga panahon, agod sa pagsabdong kag sa paghatag sang impormasyon nahanungod sa pagkabanhaw. Nagsabdong sia sa kay Pedro ukon sa kay Cephas sa bersikulo 5. pinaagi sa iyang pagkabanhaw kag pagpakita sa iya. Ginsabdong niya kag ginhatagan sang kasiguruhan kag pagpalig-on sa nagduhaduha nga si Tomas. Nagsabdong sia kag nakighiusa sa iya utod sa unod didto kay Maria, nga amo si Santiago. Madamo sa magapanghiwala kag madamo sa mga explanation sa pagpatalang nga ini kuno si Santiago paryente, cousin, o kon malayo nga paryente. Pero kung tan-awon nimo ang konteksto sa mga bersikulo nga nagasambit sa iya ngalan, nagapamatuod nga ini si Santiago nga sa una nga bahin sa pagkabuhi ni Ginoong Hesus, tubtob nga siya napatay, wala gid sila nagtuo, nagbaton, kag nagsalig sa iya. So, si Ginoong Hesus may personal interview and revelation of himself after his resurrection to this James. O sa mga gintuton-an ni Ginoong Hesus, may James the Greater, dako, taas, kag may James the Less, nubo kag gamay. Indi ni sila amo ang James nga ginhambalan diri sa 1 Corinthians chapter 15, no? Nga ari diri sa bersikulo 7, nagpahayag siya kay Santiago, ugaling sa tanan nga pinadala. Kung imo basahon ang Galacia 1:19, naghambal dira si Apostol Pablo nga nakapakigkita siya sa kay Santiago, ang utod ni Ginoong Hesus. So, isa sa mga katuyuan ni Ginoong Hesus nga nagpakita siya sa sining mga pila ka mga tawo amo ang pag-rebuke ukon pagsabdong sa ila. Kadumdom kamo nga may gintuton-an si Ginoong Hesus nga nagduha-duha, kag amo ato si Tomas sa 1 Corinthians 15:7. Ari na diri si Tomas. Ugaling nagpahayag siya sa kapin sa 500 ka mga kautoran sa tion nga ang kalabanan sa ila nagakabuhi pa tubtob karon. Then nagpahayag siya sa 12. Inang 12, abyan, amo inang mga tawo nga mga apostoles. Naintra dira si Tomas. Nadumduman ninyo nga 10 ka mga gintuton-an didto sa upper room tungod sa ila kakugmat kag kahadlok nagtililipon, kag nagpahayag si Ginoong Hesus sa ila on the day of His resurrection. Then ginsugiran nila si Tomas kay wala siya sa sadto nga panahon, kag pag-abot niya, siling niya, "Kon indi ako makakita sang iya mga samad ukon mga pilas, kag matuslok ang iya nga kilid hinagyan sang bangkaw nga nagpabilin didto ang samad ukon ang pilas, indi ko magtuo." Then, a week later, that would be a Sunday, nagpahayag si Ginoong Hesus sa 12. Amo nang termino sa mga sumulunod ni Ginoong Hesus. Sa pagkamatuod, 11 lang na sila. Pero ang general term, ukon ang generic term sa mga apostoles ni Ginoong Hesus, gintawag sila 12. So, ara na si Tomas. Si Ginoong Hesus nagpahayag sang iya kaugalingon, hindi lamang sa pag-rebuke sa kay Tomas, kundi sa pag-reassure sa iya nga ano siya, kag sin-o siya. Ang hambal ni Tomas, "Ginoo ko kag Dios ko." Ginhambal ina ni Tomas sa kay Ginoong Hesus, "Ginoo ko kag Dios ko." So, when Jesus Christ revealed himself to these special people, it was a rebuke and the giving of information about his resurrection. Rebuke and reception sa kay Cephas. Rebuke and reassurance sa kay Thomas. Rebuke and reconciliation with a brother in the flesh sa kay Santiago. Daw sa bersikulo 6, si Ginoong Hesus nagpahayag sang iya kaugalingon sa tapos sang iya pagkabanhaw, agod masigurado gid nga matuod siya nga nabanhaw. Nagpakita si Ginoong Hesus sa mga 500 ka mga gintuton-an, mga tumoluo ni Ginoong Hesus, sa isa lang ka kahigayunan. One time, nagpahayag siya sa 500 brethren. Why? In order to demonstrate the reliability and the integrity of the resurrection. Kay pareho sang nagapahibalo nga siya kuno ginhambalan sang Ginoo nga ikaw na ang appointed Son of God. Siya lang man. Siya lang. So how can we be sure nga matuod inang iya ginahambal? Pero ari, 500, one time nagpahayag si Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon sa sining 500 ka tumoluo para nga mangin reliable, mangin may integrity ang balita sang pagkabanhaw. Multitude of witnesses. English, after that he was seen of above, above pa gani, 500 brethren at once. And then, the majority of live witnesses sa panahon nga ginsulat ni Apostol Pablo, madamo pa sang buhi nga nakasaksi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Siling dira, "Of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep," meaning some are already dead. So, nabanhaw si Ginoong Hesus kag nagpakita siya sa iya kaugalingon to demonstrate the reliability and the integrity of the resurrection. So, si Ginoong Hesus nabanhaw gid man. Nagpakita siya to rebuke and inform those who doubted, those who, you know, have had mixed feelings about him. Pareho sa kay Cephas, si Pedro ni siya, he denied the Lord three times. Gin-rebuke siya pinaagi sa resurrection. Then, ginbaton siya sa gihapon sa Ginoo. Rebuke and reception. Didto naman sa kay Tomas, nagpakita si Ginoong Hesus sa tapos nga siya nabanhaw to rebuke and reassure Thomas. Nagpakita man si Ginoong Hesus sa kay Santiago, ang iya isa sa mga utod didto kay Maria. Rebuke and reconciliation with this brother in the flesh. Kay si Ginoong Hesus may mga utod siya didto kay Maria. Siguro magadebate man ikaw, madamo sang mga bersikulo nga imo gamiton sa pagpanghiwala nga si Ginoong Hesus may mga utod. Sige, gamita ina, kay ikaw magaatubang sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Imo ginsikway di lamang ang living Word of God, kundi ang written Word of God. Dios nga balaan, salamat sang Balaan Kasulatan nga amon matamdan, matun-an, mabase ang amon mga doktrina, mga ginatuohan, agod magmalig-on kami nga mga anak nimo. Pakamaayo ang amon adlaw. Giyahi kami sa mga desisyon, sa mga pagpili. Buligi kami sa amon nga mga pagtrabaho. Hatagi kami sang ihibalo, kaalam, kag kusog. Himoa man nga ang amon mga kabuhi mangin alagyan sang pagpakamaayo para sa iban nga mga tawo. Ilikaw kami, O Dios, sa pagkahulog sa pagpakasala. Pasunda kami pirmi sa imo. Magalakat kami sa matarong kag masanag nga dalan. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini ginaampo. Kabay pa. Abyan, madamo gid nga salamat sang inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Sa kay Pastor Israel Dilardi Zamora, Elsie Bacang, sa kay Janet Panso, kay Noemi Nala Mirolaga, Michelle Tingson, good morning. Kag sa mga kauturan nga nagapamati sini dira sa Hinubaan, San Jose, Sipalay City, Kaliling, Cauayan, Bulo-Bulo, Cauayan, Tapi, Bantayan B, Daan Banwa, kag dira sa Kamingawan, Kabankalan City. Halin pa diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Acar, nagasiling, ang Dios magasunod, magaupod, kag magauna sa imo. Madamo gid nga salamat.